Sa number 5, Bacolod Congressman Greg Gasataya ang nag-upod na sa team ni Bacolod mayoral aspirant Albee Benitez. Sectoral groups nagpasalig naman sa suporta para sa Team Asenso Bacolod. May report si Barbara Mijares. Team Asenso will be composed of the Fantastic Four, which is myself, Vice Cesar Distrito, Congressman Caraps Paduano, and none other than Congressman Greg Gasataya. Aside from the Fantastic Four, we have the Magic 12. Domingo, sang ginanunsyo ni mayoral aspirant Albee Benitez nga opisyal na nga mag-aupod sa Team Asenso Bacolod si Congressman Greg Gasataya. Sina nga mangin Fantastic Four, kaupod ang Magic 12 kag magaluso sang 16-0 sa ginapaabot nga Mayo nga piniliay. Suno kay Gasataya nga damlag pa nagpahayag nga siya ang mangin neutral kag sang ulihigin kakas sang Grupo Progreso ni Mayor Bing Leonardia. Siya ang nagdesisyon nga mag-upod sa Team Asesnso Bacolod bangod may pareho sila nga direksyon. A direction that is not based on political color, but a direction that is based on how are we going to improve services in the aspect of health, in the aspect of education, and more so kung paano natin mapasaka ang ekonomiya sa Bacolod City while padalin kita nga rin sa pandemic. Kadungan sa announcement sang pag-upod ni Gasataya sa grupo ni Benitez ang pagsaad sang suporta sang lideres sang sectoral groups o kunang Alliance for Better Bacolod para sa grupo ni Benitez nga ginpasalamatan sang mayoral candidate. Himo sang tikam para mag-express ang ilang desire to have a better Bacolod and to change the current system. So, take note system. So, ina-add daw ka to kanami, and I really feel that people are really looking for something new. Lead convener sang Alliance for Better Bacolod si Attorney Bong Dilag, kag co-lead convener si Carmeli Bantug Zayco. Ang grupo ang ginatapuan sa nagkaraylay nga tiglawas gikan sa Labor, Consumer Group, PWD, LGBTQ, Urban Poor, OFW kag iban pa.